oras ng Tusran Forte. This time check is brought to you by Alaska Condensada Sakto Pa. Sakto araw-araw, pagsasarap. 6 pesos. SRP. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes, pitsa 11 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sang ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. LGU sa Bacolod, gina-finalize na kaupod ang mga private hospital sa ginaduso nga Bacolod Comprehensive Healthcare Program. Duwa ka mga persona nalutangan kag nabunan sa isa ka namatyan sa Manwa sang Hinigaran padayon ginabulong sa hospital. Isa kagatos ka police auxiliary ang ginpaidalom sa training plano himuon job order casual sa siyudad sang Bacolod. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Nagalaom ang mga senador nga untaton ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang smuggling sa utan, prutas, baboy, manok kag iban pa nga produkto sa Pilipinas. Suno kay Senador Cynthia Villar, chairman sang Senate Committee on Agriculture and Food, bangod nga ara si Marcos sa Department of Agriculture, dako ang pagsalig sini nga malubad ang problema sa smuggling sa mas madali nga panahon. Aminado si Villar nga kung hindi masarangan ni Marcos nga mapauntat ang smuggling sa mga pagkaon, wala na sa iban pa nga makasarang nga mapunggan ini. Nagapati si Villar nga nakita sang presidente nga madamo sang problema ang Department of Agriculture, rason ko nga ginpamunuan niya ini. Nagalaom naman ang senadura nga mapatuman ni Marcos kag sang DA ang layi nga ginpasar sang Kongreso agod mapaayo ang produksyon sang mga mangunguma kag masiguro ang food security sa pungsod Pilipinas. Sa kamot sang bag-o nga presidente nakapatong ang pagkakas pagsipa sini mga smuggler, mga protector sang smuggler sa agrikultura. Hindi lang niya illegal nga panahor, illegal nga druga ining shabu ang problema sang pungsod Pilipinas. Pati na sa mga pagkaon ginasbagol, utan, prutas, baboy, manok, kag iban pa. May mga smuggler, kag may mga protector sang smuggler. Amo ina ang nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas. Amo ina ko nga pagpungkogid ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa unang adlaw gingkadtuan ang opisina sang Departamento sang Agrikultura. Agod pamunuan, agod ipasiguro nga matap na ining pila ka mga ginatawag naton sindikato sa industriya sang agrikultura. Pwerte, no? Bisan diin lang nga ang gulo tulukon, bisan diin lang nga ahensya sang gobyerno, ay abaw, kagalumapaw ang ginatawag naton mga smuggler, mga sindikato. Hindi gid makakas. Amo na ginasiling naton, bisan sino pa nga presidente ang ibutang mo sa pungsod Pilipinas, hindi madula
ang natawag naton korupsyon. Kinanglan tinluan gid ang bilog nga ahensya sang gobyerno. Dihamak ng pinanipa sa Bureau of Customs, sa Bureau of Immigration. Grabe ho. Aton malang pungsod, aton halit. Individual ini nga mga sindikato. Ginauna ang bulsa sang sakaban sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang bali Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Balita Espesyal! Alright! Energy! The time, las 4:17 na. Kamusta na ang palibot sang syudad sang Bacolod? Padayon nga nagatupa pulo pala niti, kun kaysa gabulobaskog, kun kaysa gahina man ang pagtupa sang ulan. Mabugnaw ang palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental karon nga adlaw Lunes. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Aber, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Fred, good morning. Sa atong sinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. Makabig tabala aksyon na Fred nga basa halo sa tanan, even diri sa area sa downtown na area aksyon na Fred basa aksyon na Fred matapos nga nag-ulan sa linggo gani ba aga pa temprano pa tugnaw na katama tingala ko nga katugnaw kay nag-ulan aksyon na Fred. Ang downtown na area masyado gid ka tawhay, may pipila na kita ka ng mga kauturan ang nakitaan karon nga aga. Naisip mo pa lang, mga 7 pa lang yan, guro ni aksyon na Fred, no, aras kilid sa Comelec office in relation diri sa luyag magparehistro, pero I believe kaya itong hinambal bala ni attorney kanya sa mga mall mo subong aga like SM, i-check ka ni sa may SM area action na nani kung bala ara sila ining mga kauturan tanga temprano pa magalinya no
para sa pila bala aksyon na Fred. Ang Downtown Plaza po masyado gid ka tawhay although masanag ang ining kagahon especially if you are passing through sa downtown area, downtown Bacolod City Public Plaza action na Fred. May mga sasakyan di pasahin na ang nagabiyahe, may mga taxis kilid sang dalan gahulat sang pasahero, ang iban mga tricycles sa sining aga action na Fred. Uy, by the way, may ning balita sa ato sining mga kauturan. Buwas nga adlaw bala action na Fred ay July 12 siguro may kuan ni action na Fred, may rollback sa presyo sang gatong 5 pesos and 30 centavos sa gasolina and 5 pesos and 80 centavos naman sa presyo naman sa diesel. Therefore, kung ang presyo subong sang crudo is 86 pesos minus 5.30, at least manubo na lang ni siya action na Fred. Ang gasolina 5.30 ang rollback, ang 81 pesos ang pinaka-latest update no karon nga or rather sa sining adlaw, at least base pa lang bala action na Fred. Makita taman ang epekto sini by tomorrow ini ikaduha ka Martes na umpisa ang rollback 3 pesos to nagligad semana, pero subong kabay pa no nga sige ang pag-rollback sa presyo sa gatong siya man katawhayo diri man sa SM area action na Fred no sa sining aga. So sa ato sining mga kauturan nga temprano pa lakat hindi gid magkalipat nga magdala no sa ila sini iya nga payong dala ka muka puti protection sining ulanon nga kagahon. Pero medyo nagturo talithin na lamang unlike kagay na ang binabahing ulan amo nitong na-experience naton action na Fred. Again, sa ato sining mga kauturan, extra nga paghalong sa pagdala sang sasakyan, hindi ni garantiya nga sa piyak sining nga tugnaw nga kagahon, and at the same time matawhay ang dalan. Hindi niya garantiya nga magpaggusto kita padidalagan sang mga salakyan bangod basa ang dalanon. Ang observations sang patrol, ang regalit diri sila action pero skilid sa nga SM Davao na sila diri. Ang reaksyon na Fred ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod with action Nani Kiraw ini sa aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Mabulubugnaw ang palibot sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mao namit ni higop sa baw subong amo ning mabulubugnaw kahapon ang sapsap bala kadlag ko gawas ang sapsap kanamit mo. Gin kamatisan ko kag baklan paitan kag lupo baw sa kanamit sang sabor sang iya sinisabaw. Pagkatapos ugba kalagaw bla. Ay kanamit to no may sinamakan kampyon ang pamahaw.
Tapos ang ga-serve mo bago lang tapos paligo, baw! Gatampi lang tuwalya, aragay! Kampyon! Manamit ang pamahaw! Kun kaagahon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Kay Lai Lames Agriam, good morning lang. Kay Giselle Hope, good morning. Tamyayo na si Tilma Pihida, Sean Kadungon, Gracie Bunga, Emily Pediroso, Hope Sabudugo, Lolita Duluso Stang, Asinda Conchita Coscolwela, La Castiliana. Si Melvin Piñapil arena, nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Si Roming Estrabon sang Barangay Talaban, Himamaylan, ga-monitor na. Bawaga pa, si Jinky Di Alagdon, morning kuno kay Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Kagdok Mart Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Cirila Amar o Consamar Aguilion, Mikey Montilla, pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Good morning da. Kay Arlene Villalobos, good morning man. O Kapitan Nite Baw, shout out kay Salvador Tanalion, Sophia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Ronnie Kagalawan, good morning man. Si Aida Alunan, ara siya, aga pa, nagbugtaw na. Si Judge Nap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos Kagbab Rancia, good morning. Kamusta da? Kay Toto Raul Alibugas Dalom, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pariremias Arroyo. Sa Purok Balulan Bago, kay Ana Diaz, good morning. Kay Philip Bilyisa sa Murcia. Si Parikinit Pabun, kamusta ka? Kay Marvin Sin, kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, bati ko daw matukod naman bago nga banda. Kay Pare Erning Hurilia, gabugtaw na ni siya. Kay Richard Kagtoto Bino sa Barangay 4, kay Paring Istoy Querido, kamusta? Bangon-bangon na. Kahapon, kita na kami ni Nini Pato sa Burgos. Sige, aga pa, galibot-libot na. Si Nini Pato, gapangita, tulukon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Dira kay Joseph Pacifico, good morning. Watching live, Sitio Ambacan, San Enrique. Tamyaw lang, Villalba, Lopez, kag Flores nga pamilya. Kag si Roland. Sige, mailada nga pagpangisay-kisay aga pa, blugtaw na kamo. Kadto sa Merkado, kag mabakal pamahaw. Manamit ni kay Lunes, luto kamo temprano para kung may trabaho, temprano pa, hindi kamo malit sa inyo trabaho. Bugtaw ka alas 5, pangluto ka. Pagka mga alas 6:30, pamahaw ka na, makapahuway-huway ka pa, antes magpadulong sa inyo opisina. Amo na yang manami, aga pagabugtaw. Kaya kung adlaw na, wala na, amo nang siling sang hurubatom na, daig nang maagap ang masipag. Pisan ka pero tigabugtaw ka adlaw na, pero ang maagap ya, temprano pagabugtaw, inahinay lang, pero pagkalasay tapos ng trabaho, ikaw ya pisan ka, bugtaw ka alas 7, ga sala-sala ka na, may ubra ka pa. Ang resulta sina, late ka sa trabaho mo. Balita sa Patong. Okay. Alas 4:28 na. Bawa. Si Toto Bagi Alilada, kamusta? Dira sa Barangay Punta Taytay. Bo kahapon. Wala man untat nga pag bulubo sang ulan ba? Bisan din ka makadto, basa, gawa. Nami man niya, sa aton mga mangunguma. Kung ka pananom-tanom kas ni, baw, manamit ini nga mga inuras. Dali lang, ang libre balang medical
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor. Ito kundi si Presidente Marcos na tapikan man sa COVID. Nagpositibo man sang COVID-19 si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Suno kay Remulla, nagbatyag sa kuno sang mild nga sintoma sang COVID-19. Nagpaidalom siya sa 7 ka adlaw nga quarantine. Pagkatapos, ini siya maga-opisina kuno sa iya sini nga puluyan sang pila ka adlaw. Samtang si Presidente Bongbong Marcos daw maayo-ayo na. Daw na iba na ng kagaw nga nagtapik sa yalawas. Tiyan mo na siling naton, hindi kita magkumpiyansa, hindi kita magsalig, no? Kaya raw, ang bisan ang Presidente, ginatapikan sa COVID. Si Remulla, natapikan sa COVID. Gasaka ang biktima sang COVID. So, kinanglan, ang paggamit naton sang face mask, sige-sigihon tagida, bawa kabudlay o. Daw ginaaningal ko ito nagligad nga malapit daw ka tuig sos. Porte na to, hindi na naton na to pag-ibalik pa kay kabudlay. So, daw gaantos ikaw. Kag dihamak ini, ang mga nagkalamatay. Ang malain sa to kay kadamo-damo gid sa nahulan, kadamo sa negosyante nga nagkalapurdoy sa to. Amak po tao la gagwa, tiyabi sino mabakal da sa imo nga kalanaan, pagkatapos limitado pang tao. May ara nga tagpipila kabilog lang ang ginapahanugutan. Amo to nga purte kadamo sa mga mall ang nagsirira ang mga negosyo. Subong nagbalalit ti kabay pa nga hindi na ini maupangan pa sang padayon nga pagsaka sang COVID. Ay, oo, makaduludla. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na kay ni Misha Roques, gamonitor sa Barangay Tangob. Taga Tangob na, good morning. Kay Ray Flores Barayuga, kay Melvin Solidarios Abdo, good morning. Sige, maulanon nga Lunes ko no. Nagamonitor live Barangay Malingin, Bago City. Si Aida Alunan, ara man siya, gabugtaw aga pa. Muning kuno kaday Diding Naldo Bonjing Alunan, Junior Advincula, kag Lourdes Villarete, kag tanan nagamonitor dire sa Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay ang ila gayon dato Castillo, morning. Bao rainy morning. Tamaw ya bata ya sa Birot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, John Castillo, kag sa tanan nga taga Bangga, Tutong Barangay 1, Barangay Pilisa. Taga Barangay Pilisada, good morning lang.
dira sa Sumag. Kay classmate ko Efren Pumpirada, Belmonte Family Sampurok Riverside Sumag, sa mga pamilya Dilag, sa bilog na taga Sumag, good morning. Kay Marlon Kaglagrimas Reyes, good morning man. Dira kay Sherwin Hugos, nagapamarti gid, Morina Esconde, Sarasya, Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Hinida Ordonez, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko doon mo ning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts. Mahambal kita. It has a strong nutritional profile. No? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga porma pero actually yes ni scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton, may ara roasted, masilin sila iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Tikon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding. Ang bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton, nagapataas pagid sang aton energy, no una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no? Kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag eksperyensya sang stroke malikawan ina kun ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw man ni kag kabalugid kita nga ang mani rich in antioxidants na
Damo siya antioxidants, may minerals, may ada pagid mga vitamins, kag ang mani makabulig pagid sa pag-control sang blood sugar o sa mga may ngipon pa nga mga diabetic naton nga mga kauturan. Pwede gid no makakaon sang mani kay makabuligid sa inyo sa pag-control sang inyo kalamay sa dugo na kag makalikaw man sa gallstone. Bato sa inyo sini abdo makabuligid ang pagkaonsang mani kag ginapahagan-hagan pagid ang ara sa mga nagaedad na kun palakaon ikaw sang mani ginapahagan-hagan sini ang pagdamo sang imo wrinkles. May oil mismong mani, di ba? Ginapahagan-hagan ni ang pagdamo sang imo wrinkles. Inang mga early signs of aging na pareho abis ang discoloration. Discoloration, paglain na sang color sang skin mo, kag ang mga wrinkles man sa imo pan, especially sa imo guya. Posible abi ninyo sa pagkaon ninyo sang mani, ma-resolve gid inang problema ninyo. Ara naman, beauty tips na para sa inyo. Ang mani, as in, very, very rich pagid sa vitamin C. Nga amo ang importante sa collagen production para sa aton sinimatahom nga skin. So, nga ang iban dira gabakal na lang collagen no para nga oiling ila sa skin kag mangin looking younger abi pa amo kasi na ara yaman ni natural nga pamaagi para nga maka-produce collagen ang imo mismo kaugalingon nga lawas samtang ikaw nagaedad. So pila lamang ina ka benepisyo para sa aton ang pagkaon sang mani. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms. Di ba lang, hambal na naton, may ara roasted, masilin sila, iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts, na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiyan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Puerte. Nagligad to sa gapungko pa si Presidente Rodrigo Duterte nagkanay-kanay gid man no ang arangkada sang illegal nga druga. Subong niya ang druga kung magsulod hindi iya sinintimos milyon-milyon. Grabe nga linaptahan ay sang Shabu subong sa pungsod Pilipinas.
dire sa Bacolod probinsya kag iban man nga kaprobinsyanan, wala man untat, wala man kapin kag kulang ang arangkada sang aton sini mga otoridad. Labi na gid ang ara sa anti-drugs, sa PDEA kag iban pa. Pero wala untat ang malain kay milyon-milyon nga balor sang syabo ang nagasulod. Ambot silingon portigid ang produksyon sang illegal nga druga. Dapat amo nang tun-an sa atong gobyerno kundi ini gahalalin. Daw hindi maintindihan kundi galin ining milyon-milyon. Dakpon mo minilyon, pitiksintas sa masunod nga adlaw, dakpan milyon naman. Daw gabaha ang syabo sa pungsod Pilipinas. Nami giga negosyo, portigid o kon bunga ini sang kapigaduhon nga bisan sa squatter subong imbes nga maglibod pagkaon syabo ang ginalibod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50 na. Maulabmen ha. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Francine Natalie Bautista, good morning. Pamilya Bautista, Montiras Garcia, Marvin Bautista. Sige. Good morning sa inyo. May lang, bisan paano, duludugsing lang kita kung kaagahon. Ang alas 6:30 tubtob alas 7 ti komentaryo ina. Amo na kon nga wala kita nagatulutamyaw dira bangod panahon ina sang komentary. 30 minutos alas 6:30 tubtob alas 7. Amo ina nga gatingob kita tulutamyaw kon kagahon para kadugsing kita. Man kon kagahon niya katulutamyaw kita. Makaluto-luto kita, makahatag bulo balita, lo enjoy lang kon pagbugtaw gid para bisan paano mapulopagsik ang aton kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na. Kay Warlito Nisha, good morning sa Barangay Talok kag Barangay Magbalyo. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, Oy, kapi-kapi kita. man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Masudlon ta na ang report sa puwersa sang aton kapulisan. Isa kagatos ka police auxiliary ginpaidalom sa training plano himuon job order casual sa siyudad sang Bacolod. Police Balita. Detalye pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fed. Report kita sa Bacolod City Police Office. Plano sa City Government sa siyudad sa Bacolod gahimo on GO. Ang sien ka mga police auxiliary nga gipedalon sa training sa Bacolod City Police Office. Sa tungway sa kadlaw, Action Fred, nag-graduate ang sien ka mga police auxiliary nga gin-training sa Bacolod PNP agod nga magbulig sa pagbitinar sang kalinong kagatawhayan sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Lieutenant Sherlock Cabana, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, ngang sien ka mga police auxiliary nga nag-graduate sa training ang igadestino sa napulok ang mga police station diri sa siyudad sa Bacolod once nga manaog na ang resident appointment bilang GO sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Gabana Action Fred, magaduty ini sila adlaw kagabi sa din ang hepe nga sila ng destino ang magaperma sa ila sa DTR o kung daily time record. Agad pa siguro nga nagaduty ini sila sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment. Malinis ang police force multiplier. Sila ang ibang mga police auxiliary sa mga police stations, no? Nga ma-under job order. Hindi sila makabulig sa kapulisan, sa tukaluntas, sa kataway, kakalinong sa restricted areas of responsibility sa kada police station. Mga pila sila kabilog, sir? Kung hindi sila i-deploy, sir? Ka police station, sila sa ipaga-deploy. Ang nag-graduate kahapon is 100 kabilog. So, sa ano nila, sir, nga detailed assignment, sir? Kinaulat na natong sarang appointment sa siyudad, no? Kaga kunwan nga nag-appointment siguro ng kwan sang siyudad sila mo na pagka-deploy sa ila sa mga police station. Sir, sir, may sweldo ni sila, sir? Mga GO ni sila, sir? Oo, itulog sila sa job order. So, may harap pa, sir, batch nga may training ka? Wala pa, sir. Wala pa. May na-confirm batch pa. So, hopefully, sir, makabulig rin sa dako sa aton sa Bacolod, sir? Napobit yung ilang mabulig kay iniya hindi lang sila ma-duty. Kaya man nga mag-duty sila sa adlaw. And paano ni sir mabalaan nga nag-duty gid sila, sir? Eh, siyempre kaya ang mga station commanders amo ni ang mag-perma sa nila nga mga daily time records. So may i-appeal ka, sir, sa mga bago na graduate, sir, nga mga force multiplier ta? Ara na na-mention na namon sa ila during sa training nila. Nga hindi nila pag-usapan ang oportunidad nga ginapat sila sa siyudad kag sang kapulisan. Kaya dapat salamat di kami sa ilang voluntaryo nga mabulig sila sa kapulisan. Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Kay Lausa Marian, mayong aga ko no tamyaw taga Sitio Basak, Barangay Tanawan, kag mga ginikana niya si Irenia kag Postino Lausa, kag pamilya Mides. Tamyaw yaman ang Aksyon Radio. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Tamyaw sa kapihan ni P. Barayuga, kag tanan nga nagapangapi sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Elvira Hilogo, good morning. Kay Nunoy araw-araw morning, tamyaw iyang amay Nilo Carbajal Sr. Happy birthday gid da sa Marbil Subdivision, Barangay Granada. Sige. Kay Nilo Carbajal, happy birthday karon nga adlaw. Kay Nathan Burumio, monitor sa Barangay Panakiaw, Isabela, tamyaw tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiaw, Isabela, kag Sitio Sulbod, Moises Padilla. Labi na gid sa Burumio kag
Hermohino family. Si Ili Andresio nagamonitor sa Texas, USA. Bao sa Texas, USA siya nagamonitor karon nga kaagahon. Kay Kristen Balues Canillas, Dimeren, good morning. Sige, salamat gid. Kay Jimmy Latido Sr., Kapita, monitor lang kami diya, Puro Kawayanan, Barangay Mailom, morning, mga kagawad sa Barangay Mailom. Sige, kay Kap Ike, morning. Kay Ana Sinoro, good morning. Kay Dodge Dalidada, morning. Kay Perla Dalida, kuno, kag kay Sinika Mahilom. Sige. Bao, si Christine Balues Canilla Dimire. Tamya ko, gwapa ko nga mama, Rosario Charito Balues Canillas. Bao, gwapa kagedya. Si Rosario Charito. Pakaisa ko ni. Happy Monday mga kaaksyon. Wala untat ko no. Ang ulan siling ni Ana Sinoro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 2029. Una nga bula resulta 20 kag 29. Second draw 30-17. Ikadua nga bula resulta 30 kag 17. Third draw, 11-5. Ikatatlo nga bula, resulta 11 kag 5. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 84,837,304. Ang jackpot 84,837,304. Winning combination in any order 14, 42, 48, 22, 16, 30. Winning combination 658, 14, 42, 48, 22, 16 kag 30. Sa ilo kita, 649 ang jackpot, 28,571,326 ang jackpot, 28,571,326. Winning combination in any order 12, 9, 38, 17, 2, 28. Winning combination sang 649, 12, 9, 38, 17, 2 kag 28. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Morning. Sige kay Utay Benedicto, good morning kay Nonoy Kunubo Aquado, Anita Ramon Muisco, kay Bib Nonoy Hidrana, kag Peri Nining Benedicto, nagamonitor sa Barangay San Jose, si Palay, kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Dira kay Ana Sinuro, good morning kuno kay Jinke de Alagdon, Star Mayo, kag Doc Mat Mayo sa Minnesota, USA. Sige, ariglado. Kay Armando Gabang, good morning. Tamyaw ko mga upod ko sang una sa Barangay 4. Taga Barangay 4 da, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Daligid lang, may pamangkot lang ko sa inyo. May asma bala kamo, ula untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis, lala bala ang paghubag sa baga, mataas bala ang uric acid, hindi normal ang function sang kidney ninyo, may arthritis ka, masami nagahubag ang inyo kalutalutahan, tugas ang gout, triuma, kag diabetes, may high blood ka, ari ang sabat sa inyo ginabatyag.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Gio sa And the winner for Realize nawa, kaupod ang mga private hospital sa ginaduso nga Bacolod Comprehensive Healthcare Program. Balita City Hall. Detalye, upod kay Action Dale Salazar. Action Dale. Mayroong action, Fred, gina-finalize na sa TWG o Technical Working Group ang mga probisyon para sa partnership sa local government unit diri sa mga syudad sa Bacolod. Kaupod ang mga pribado ng mga hospital sa pagpatuman action, Fred, sa Bacolod Comprehensive Healthcare Program. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga sa tion nga handa ng detalye sa agreement. Ini ang natala nang ipadala sa Bacolod sa unang panglungsod. Pagi sa memorandum action, Fred, ginaduso sang Benitez administration nga magpakig-agot sa mga pribadong hospital para masolusyonan ang kakulang sang health services sa paghatag man sang nagakaigo nga healthcare access sa mga pumuluyo. Kung madumduman action, Fred, ini ang healthcare program ang kabahid sang prioridad sang Benitez administration kag target nga mapatuman sa sulod sang una isa kagatos nga pagpangalagad. Ginatapos na lang, we're waiting for the final provisions sang agreement between the private hospitals kag ang city. Ginatapos na. There's a technical working group already in charge to trash out ang mga details ng agreement kana. As soon as that's ready, we will send it to the council for their discussion. Nabatian si Bacolod Mayor Albi Benitez. Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon, pahanumdom. Ang ka-aksyon nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Tingala kamo kon padayon ang pag-ulan-ulan, inabangod sang low pressure area kag hangin habagat. Amoy na siya ang nagadala sa padayon nga pagulugalom, padayon nga pagtupa sang panalagsa nga ulan. Gulpi lang madulom ang kalangitan sang galom
Dugay-dugay matupa ang ulan bangod sang low pressure area kag hangin habagat. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Kay Mila Milyara Sapol, good morning. Gamonitor sa Purok Sunflower, Barangay Tangob. Kay Renier Asombra, good morning man. Sige. Sa kay Sara Reyes kuno sa Villa Claridad, Subdivision La Carlota. Sige, siling ni Ana Sinoro, good morning. Kay Sara Reyes, good morning. Taga La Carlota, ga monitor gid. Kay Marilo Trabilla Katinoy, pukaw ya kuno, si Ara dira sa Barangay Bata. Si Katibira rin naman siya. Si Mario Olvido Aquisa, good morning. Ngapita, tamyaw ko lang pumuluyo sa Ngasinda Lugway, Barangay Balaring. Kay Linlen Nobera, good morning. Taga Purok Tangkong, 6th Street, good morning. Diri sa syudad sang Bacolod. Kay Manjo Arniho, gamonitor sa Jesus Heights, Estepania. Tiyog tamyaw ko no, kay Diana Villanueva. Si Utay Benedicto, tamyaw ko, Labisig sang Dumaguete, Valencia, Negros Occidental, nagamonitor sa imo program. Salamat, gid. Mulo monitor lang Kamusta da sa kapihan, ba pilakadlaw wala ko kakadto da? Si Munsing Syukon, Permeda, wala absent. Kay Joel Peredo, si Bida Tumbos, Kisara Manda, si Bibitan, Gapit-Hapit, si JC Sindico, si Roger Aguirre. Permanente dati si Boy Balay, si Boy Villavicencio, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nilson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, nira kay Pareed Tiangson, si Maral, si Billy the Kid Caro, Aramada, kapit-hapit na si Abner Magallanes, si Jimmy Candelario, si Nick Quadra kung kaisaga, agi-agi mada, si Paul Hipes, arada sa kapihan. Basi kon may mga chimpo makapulo pamasyar matada. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26. Mabalik ako pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahan. Nabunan sa isa ka namatyan sa banwa sang Hinigaran, padayon ginabulong sa hospital. Detalye sini, upod kay Aksyon John Diaz. Aksyon John. Padayon Action Fred nga gilabulong sa ospital ang duha ka mga persona nga natiruhan kag nabunan sa bahin sang Sitio Ubay, Barangay Pilar, Banwa sa Hinigaran, tinalikdan Hulyo 9, las 11 ang takna sang gabi. Ini mga pilason na mo Sunday Marjon Garganta, legal ang edad, kag Daryl Jonilo, legal man ang edad, kag lunsay residente sang Barangay Pilar sa Banwa sang Hinigaran. Sunod diri ka pulis sa Tanang Colonel ni Serato sa Bando, ang hempi sa Hinigaran PNP. Si Marjon Garganta Action Fred ang natiruhan ni Boyet Villa nga isa nga nagtambong o kung nagaduaw dikto sa namatsan kung saan inagluntad ini nga insidente. Samtang ini naman si Daryl Junilio ginbuno ini sa Action Fred ni Marlon Garganta 29 anyos. Si Marlon Garganta suno kay sa Bando amo ni siya ang una nga nagpangita sang gamo dra sa namatsan sa Barangay Pilar. Nalampusan ni sa Action Fred sang botilya kag gindala pauli sila nga balay. Kaya nagbalik ini siya dra sa namatsan upod na ang duwa niya kamautod nga Sunday Marjon kag Mark Garganta. Dikto Action Fred kay nagluntad ang kinagamo nabunan ining si Daryl Jonilo na tiruhan si Marjon Garganta. Ang duha ka mga utod ni Marlon kag si Marlon kag si Mark Garganta Action Fred ang nadakpan sa mga kapulisan kay karon preso dira sa Hinigaran PNP. Samtang ang nakatiro naman kay Marjon Garganta nga si Boyet Villa ang gilayon nga nagpalagyo matapos ang krimen. Sa aton mga kaaksyon sa mga mahilig dira maghigop sang mainit nga kape kon kaagahon, isa lang ang New Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning. Kay Dante Makilan, si Delia Yabe, ga-monitor sa Charito Heights. Taga Charito Heights, good morning. Kay Jennifer Catinoy Sanchez, good morning man.
kay Diding Alojaminto, si Robert Ruma Araman, si Isabelita Giroy, nagamonitor kami sa Pestri Barangay Handumanan, kay Idilaos kag Nanay Isabel, good morning, kay Imbong Jukampo po si Kapbito sang Maaw, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka Pod sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred preso karon sa Police Station number 5 ining 25 anyos nga babayi matapos nadakpan sa bypass operation kagabi sa Bagul, Barangay Granada sa siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan ging kilala kay Marian Gumban, residente sa Charito Heights Subdivision, Barangay Granada. Nawasulod diri kay Police Captain John Christopher Masangkay. Si Gumban ang ginakabig nga high value target. Sa diin si Gumban man, aksyon na Fred, ang ginatudlo sa nga pila ka mga drug pushers nga damlag pa nadakpan sa mga kapulisan sa nga police station number 5 kagabi way na gini nakapalagyo pa action Fred matapos akto nga nagbaligya sang suspected shabu sa isa ka police pusher buyer na recover sa iya ining 14 ka elongated plastic sachet sang suspected shabu kag isa pa ka putos sang suspected shabu ginabulubanta 75 grams ang kabugaton nga balita espesyal 10,000 pesos sobra ka sa milyon ka pesos Aksyon Alvin. Yes sir. Now pila ka semana na ni wala si mana nga wala sang dakpanay shabu no. Correct action na Fred. Actually, kahapon sang kaagahon, alas 2 pasado, sobrang man tutunga sa milyon ka pesos ang na-recover sa kapulisan sa bypass operation dito sa Barangay Punta Taytay, action na Fred. May nadakpan sa shabu, may nadakpan man action Fred sa illegal nga pabulang sa Purok Kasambag, Barangay Mandalagan sa siyudad sang Bacolod. Meaning na aresto ang ging kilala kanday Ray Barcenas, 41 anyos, residente sa amuman nga lugar, sa nadakpan aksyon na Fred ang apat pa sini ka mga kaugdanan. Now, sunod diri kay Police Lieutenant Edward Bolivar, ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 3, samtang patigayon sang operation against illegal gambling ang mga kapulisan asusta kay naaktuhan aksyon na Fred sa mga kapulisan nga patigayon ginsang illegal nga bulang ang grupo diri ni Barcenas din na recover sa mga kapulisan ang duha ka mga manok inog bulang, ang bulang subong man ang kwarta balor 1,680 pesos amo ning ginapatihan aksyon na Fred nga bet money. Ang report sang patrol ginadulong sa inyo sang And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Report sang patrol with aksyon Nani Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:53. Wala untat na dakpanay sang shabu ara gyapon gaulan gyapon. Morning da kay Katibir, kay Milagros Morales nagamonitor sa mao upod kay Edgar Morales. Kay Christian Roa, good morning. Nagamonitor sa Victoria's Roa Family. Bao si Stila Villaluna, aga pa nagbugtaw ka na.
Grabing enerhiya. Kay nimpa Ibanez ang tanghob good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagit kakagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan dapat Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!